Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline.
Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Biyernes na kita, August 28, 2020. Aksyon Hotline. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kanginan kalabanan? Stay at home diri sa Bacolod. Laka-laka pa sa lato-lato sang mais. Ang mga dipasay nga salakyan nga makita naton nagalibot. Now, why man pasayro nga makita ta sa mga dalanon nga nagasakay. May pipilagin man, at least buta man sila. Aksyon Hotline. Bangod karon nga adlaw mag-umpisa na 8:30. Karon iya nga aga ang mass testing diri sa syudad sa Bacolod. May pila ka mga barangay nga ara sa schedule karon nga aga. Hibaloon tang sitwasyon sini sa mga venue nga malabayan sa patrol, medyo distansya lang, agod may balawanta kung kumusta na ang influx o kung kadamuon sa mga tawo nga nagakadto sa venue. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon checking in diri sa Friday presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Mga ka-aksyon tang nga nagamonitor sa Facebook page sa Aksyon Radio. Salamat gid sa inyo. Ang mga nagamonitor dira sa YouTube, thank you very much. Kag ang mga nagatutok on air, paagi sa ilang mga transistor radio, how do you do? Kumusta ka mo? Mga suki namon nga mga ka-aksyon. Aksyon Hotline. Anong pila ka madrag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Now, may ginpadala nga information o kon kagabi ang Public Information Office. May ginpadala actually nga advisory or clarification parte sining ginapatuman nga time-out weekend. Ang time-out weekend, nag-umpisa ini actually hindi diri sa Bacolod City. Ini nga inisyatibo na bunag bangod sang tuyo sang provincial consultant nga si former Congressman Albi Benitez. Nga magpatigayon ang gobyerno sa isa katikang sa probinsya kag syudad sa Bacolod nga makalagas kita kag kung paano ma-address ang padayon nga pagsaka sang kaso, particular na ang local transmission kon COVID-19 ang paghahambalan. Aksyon Hotline. Wala question ang inisyatibo. Bangod nga siling ni Provincial Consultant Albi Benitez, sila nga kinanglanon tani, nga maka-cope up, hingagawon ta. Agon malagas ta karon ang nagataas nga problema sang COVID. Correct. Nami, to siya ginadayaw tato nga inisyatibo. Ang problema mo ni, wala pagali approval ato. Kahapon, di ba may hambal nga naghatag na sang green light, go signal, kuno ginaprubahan verbally sa National IATF, yari na nagumpisa ng naunang adlaw, sining nga proyekto, sining nga programa, yet way man sang hard copy nga nabaton ang probinsya. Kag sulad sa Bacolod, presumably, diba si kunway ito ma-aprobahan? Aksyon Hotline. Ginasumer ko nga basi kon wala ito ginaprobahan. Pero, kabalo ka, ang publiko sa primero nakiboto Kaya pag preskon pala nga daan, ginambal nga may dapat total or hard lockdown, wa isa magkagwa, wa isa magkalagaw. Amo nang rason nga kahapon, hindi mo mabasol ang publiko. Sa totoo lang kahapon, pwerte gid ang ginutok sa mga merkado, ang mga grocery department sang mga mall. Ang linyahan ay, Diyos ko, maluoy ka, purti kalawig mo. Ti ang ginimo sang tawo, kay komo ang iban ay na maklaruhan pagkatapos sa tong
press conference nga gin-initiate sa province, tinglaom nila tikon hard lockdown karon di ka guwa-guwa pano ka? O kung anong ka to balaklan nga tsanggis tupad mo anong konsumuhon sa pamilya mo? Hotline. Amo na yung nakita ko nga problema kahapon kung nga ang mga negosyante at least nakapitik gamay kapon kay damo-damo ng umpra. Di kakita imo nga udto pa lang uway pagani mag alas 10, way na sang ginabaligya nga manok kag baboy sa mga merkado publiko nga dalagko. Hotline. Ginakumpra mo kay ang konsumo luyag nila nga makupapanog kon mayara na sang reserba sa sulod sang 4 ka adlaw. Hotline. Pero balikan karon kag kadtuan ta mga city officials naton sa Bacolod kay mayara sila sang clarification. Now aring balantayan ta. Sa 2 ka adlaw subong nga mass testing kay ang target sa Bacolod is 5,000 kahapon. May una na nga ginswab pila ka bilog tuayhan. No kay ang target sa to sa mga empleyado sang BPO, luyag nilang nga ilabuton ang 500 ka mga individual. Hotline. O kung para sa mga government employees, 1,000 ang lalagson kag luyag sang lokal nga pangulohan sa Bacolod nga target nila. Hotline. Tikon 1,500 to kang nalabot na ang numero. Jutay na malang actually. Mga 3,500 na lang kinanglanon, labot na ang target nga 3,500. Hotline. Pero ang problema, kay bangod sa siningway pagbiyahe sa mga di pasay nga salakyan, majority pamatyagan ko do 90% ginangway nagbiyahe. Anong ginsakyan sang mga mapaswab? Tricycle guro ino. Ang iban guro naglakat what if kon ang imo yang ginapulian sa araw? Dason ang imo barangay ari di sa numbered barangay sa downtown. Ang binyo sa inyo sining swab testing o mass testing diri sa base center. Alangan mo lakton na kalayo to sang araw pagkadto di sa base center. Hotline. Ano pagid ang pilag ka mga update nga aton sini ibaloon. Ti kahapon way gid kita nagkakuha sang any development sa mga city officials na matapos nga nagpatigayon sila sang meeting kay Secretary si Mato sang DNR kag mga representante gikan sa DILG o National Agency. Hotline. I-check tayo in a short while ang chairman sang Interagency Task Force sa Bacolod na nuto ang mga natabo kahapon sa ila sini nga ginistoryahan. Hotline. Ari mano sa kabankalan damo nagpalabot sa aton sang ila sini nga concern matapos nga grabe kay striktong kabankalan no. Hindi mo yan mabasol ang LGU kung magpatuman sang regulasyon. Iya inisyatibo sang isa ka LGU kung anong himuon niya especially para nga makontrolar ang movement sang tawo nga nagasulod gwa sa ila sini nga syudad o kon lokalidad. Hotline. Galing porti kunong pila da. Oy kuno untat ara imo checkpoint kay hindi mabangbang mo. Hotline. Maki-update man kita karon may isa ka insidente kagabi nga nagluntad. Dira iya sa area sang Florenceville, Barangay Panukoy, operation sang taga CDEO nagresulta sa pagkapatay sang subject no sa bypass. Nagbato allegedly sa aton mga otoridad. Hotline. Ano gid ang senaryo, ano ang natabo, hibaluon ta ina sa investigation karon sang kapulisan. Hotline. Lasang observation sang patrol, nagpadulong ang patrol ta sa mga binyo, naglabay dira agud lantawon kung ano ang sitwasyon. Damo na bala ang nagapila, damo na bala subong ang nagkadtuda agud nga pakuha sang specimen o kon magpa-swab test. Hotline. Isa ini kabalantayan ta. Actually may mga report pa nga mayara plano ang city kundi mahimo assessment no after sini. Amo ni balantayan ta kay pagkatapos buwas Sabado kag kon madasig ang pagpagwa sang resulta as promised ni provincial assistant o provincial
Consultant Albi Benitez. Nga sila nga tinagsugilanon ako sa mga laboratory center nga dapat padasigon niyo. Padasigon ang pagwa sang results. Hotline. Very good. Kuna mo na nga within 24 hours ilang taon tay no kunano ang mangin outcome sini. Pwera palayo lang pero kon hinali magtaas no ang positibo nga kaso magahimo assessment ang city government. So inang assessment way patakay balo kun ano ini ang kadtuan may mga huring-huring gani kag ini gusto naton klarohon kay may mga report nga i-extend o plano nila kundi matapos na ni MGCQ sa palabuton nga Agosto 31. Now may mga report kita nga nabaton nga gusto sang lokal nga mga opisyalis diri sa Bacolod nga basi kon mas istrikto pagid no nga community quarantine nga ipatuman after August 31. Ang naluhuyan ko diri ang mga isang kahig, isang tuka balang mga pumuluyo nga waay man income ti kon maglawig ning pamangkot may ara sang pagpalawig sini nga regulasyon tinano iyang matabo sini may support may ihatag ang gobyerno nga ayuda no sa mga tawo nga maapektuhan in kaso ginman no nga may ara sang mas istrikto nga pagpatuman sang community quarantine. No, kag kung in kaso man sino abi ang magabulig sa tawo ay kabudlay niyo kay kabalo ka sa tutuod lang subong ang mga driver naton may ulo income man pero hindi kida bastante mo ara pa kita sa new normal under MGCQ ti kon ipaidalom mo naman ni sa ginatawag naton nga istriktong community quarantine at itapos gid no ang tao ni problema gid ti may ayuda ti of course why sap kiway niya mo approval pa sa nasyonal ti brong assessment ni dapat timpranuhon pa anyway gusto taga ni hibaluon dira sa mga city officials ta kung anong matabo kag nano ang advice sa ila no ni Secretary Simato kay si Simato na panubo ito ganing Cebu Bacolod pa yan si Simato tested and proven na niyo ang Cebu to, primero, porting reklamo kay do katiga sa mga ulo sa mga taga Cebu. Bisan nano nga pagpatuman sa health protocol, do ay iyan nagapating tao, ti kita mo na, golpeada nga naglinagapak, tumaas ang numero sang COVID. Ti kundi, hindi makontrol sang LGO, akin padalaan tumatangki di gira kag ang mga military, ti man. Kundi nagjutay man. Pero mag-update kita plus clarification naging padala sa city at least no may baluan na ton mismo direkta sa aton nga mga city officials. Online sa hotline. Joining us this morning over the phone is the Interagency Task Force Chair. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good morning. Yes, Aksyon, may nga kada sa inyo. Salamat gid Vice ng time. Naunahon ko lang please ang parte sa siningin padala kagabi nga daw clarification sa city kay tibasi naman managsalang public black kung ma-misinterpret naman nila nga kung mo daw ay isang specific lately kagabi nga mga instruction. Sir, sige-sige niya gyapon no activities na today and ano ni siya ang gusto i-clarify sa city? Well, sige ang ato na lockdown. Ang executive justified will push through. No, okay. only that na after malapot na ito ng aton target, may evaluate kita, then ma-recommend kita ba si Mayor na i-list earlier ang aton lockdown. Mm-hmm. Kay honestly, ang aton niya city health office na sugot na kagapon eh. Okay. At dati kagapon niya, naka-swap na kita 1,004. Pila kahapon, Vice? 1,004. 1,400. No, dala sa government 1, employees. 1,004, not 400. Okay. 1,004, not 400. 1,004 lang gali. Okay. Yes, so may ara kitang 4,000 pang subong until tomorrow. Okay. So the moment ka makuha kang aton nga kuan, target nga 5,000, and that ang province wala man nag-impose ang lockdown or ang
those participating LGUs wala man nag-enforce ang ila-lockdown, we might as well lift earlier. No? Okay. Basta lang taon na doon. Oo. Aha. Basta ang aton public, while nga ang participating LGUs wala nag-lockdown, ang advice ko yaya sa hindi taga-Bacolod, hindi ka mo di magsulod. Hindi ka mo di pwede kasulod. Unless nga kung may magkadto ka di sa ospital, makakal ka di sa butika nga wala di sa inyo. Pero kung magkadto ka mo di magkadto sa mga supermarket, hindi di pwede. Eh kung may bukas di, may bukas man di sa inyo. Way makadikatuan kay sarado man ang mga negosyo. Okay. Ang those businesses, again mention ni Mayor sa iya, EO, mga nang pwede kami. Okay. So, ina siya within August 28 and 29, no? Sige-sige na iya. Yes, sir. Yes, sir. Now, anyway, kumusta subong? Nakabaton ka na sang nanuman nga concern from the barangay, ang pagpadulong sang mga mapaswab, sir, kumusta? Anong latest subong? No, makita na gin, manamat-amat ng public kung ang mga manugpaswab nga nagakadto sa binyo? Yes, subong may namonitor ko aga pang dot katawhay sang aton dalanon. Dugay-dugay tapos mo ni interview sa ako no malipot na ko Okay. evaluate sang situation. Aha. May report man nga daw dutay sa lakyan. Ito Correct. na pala na ara sa essential mga essential employees pala. So laka-laka ang salakyan. So ating advice ko kaya dapat ang inyo employer prepare sila. Sila ang ma-provide sa inyo. Kung nakita nila, kung sa PPOs pala, Okay. kita nilang may suspension of transport, sila nag-provide sa ilang empleyado. So sa aton mga negosyante, ang inyong empleyado, proteksyonan nyo. Aha. Kaya ang profit, sa inyo man kato. Gani man. Okay. Now, since atong nauna kahapon, no, nga mga 1,004, anong matabo sini? Ga-expect kita nga within 24 hours, mabalaan ta na to, sir, ang results ng ila RT-PCR test? Yes, i-forward to yung civil office na po sa kundiin po itong assigned biolab. And hopefully, by tomorrow, wag na. So, Okay. makatong kailan positive to man, sulitan na. Aha. I see. Now, vice kay kadamo ka pamangkot, kung ano ang natabo no kahapon sa meeting ninyo with Secretary Roy Simato, ano ang maging discuss, kag ang mga suggestion o recommendation niya para sa syudad sa Bacolod, kag ano man mabalik pa to di sila sa aton? Well, yesterday, nag-meeting si Mayor, kami, upod sa kay Secretary Simato, Presidential Advisor Dino, Asek Gonzales, General Feliciano, Okay. General Hangan, and dati si CDM ang nag-present siyang situationer sa Sudad sa Bacolod. Aha. And dati si Juan, General Feliciano, is the person assigned na magpinyatri sa Bacolod. Dili na di siya matabok-tabok ni sa Panay and Negros. Okay. And magbulig diri evaluate sang sitwasyon. And subong may maabot nga first batch sang aton military doctors and nurses na dispatch sa hospital. Okay. So, amo na din ang ilang presence. Matinapis sila ito magbulig. Okay. Kabalo ka ang sa Cebu na tabo, 350 a day mo. Grabe, no? Ang average sa positive cases. And that sila to timbutang, subong 10. 10 to 15. Itaya ta ang aton din nga kontas ta. Asa nga aton doubling time wala nag-double. Oo. Kadumdum ka siguro sa ko by the end of the month. Malabot kita 1,000. Oo. Kadumduman mo na. Gani? Sala ang akon prediction or estimates kay ang akon sa tong doubling time naton is 15 days mo. Ang doubling time sa subong sir 10 days. 10 days.
So every 10 days, nagka-double. Nagsubra na 1,000. Gani? Tapos pulang kagapon. Oho. So mag-double ang imo by 10 days. Okay. Ano, tapos buong kagapon, 26, ligangan mo, 31, sa 7. Ang imo cases ni mag-2,000. Pagka 17, mag-4,000. Kaya 10 days lang ka-double mo. Sus, grabe, no? So, mo na siya ang sitwasyon. Nakaroon, or sa atong publiko, balan, tanan ng efforts, Yes, sir. useless ni kung hindi ka mag-cooperar. So, kung hindi ka pagulaton ng tabo sa Cebu, matabo di sa aton. Okay. Kaya ang ila approach to, ang solusyon na sa Cebu kung implement ko sa aton di, apektado pang di anan. Sigurado, gid. Okay, my hard down mo din yung taga magulat. Okay. Oo. So, pero siya kagapon, kantawa ba lang gini mo yung sa libertad, nagpanik pa, yun ka mo pwede man na. Pwede kaya ka self-impose, social distancing. Oo, gani. Kaya the more nga layo ka stupad mo, the more nga hindi ka malatnan. Apos lang gitna. Pero hindi nang ginrisgo mo to yung kabuhi mo. Kaya nagdasok mo to. Grabe, gikapon to advice mo. So, kahit na naman naging pabalo nga may mass testing ta. Aha. Kaya ang Filipino attitude, panic ba yan? Kagarin siya action art for the public to know bala. Yes, Vice. Wala siyang OFW kag LSI nga napatay. Oo. Wala siyang OFW and LSI nga nagrabe. Aha. Amo ng statistics nga. Kaya nagpa-test sila. Okay. Kapag positive, nadapatan sa bulong. Ang tanan-taning nga nagkalamatay, tanan nga may severe cases, local transmission ni. Okay. Nag-self-medication. Nag-seek lang medical assistance ang ginahapo na siya. Ginhapo siya. Ay nag-pneumonia na siya ang iyalang sa buta sang claim. Oo. Mo na siyang main cause. Nga may shortness of breath ka, tungod ng pneumonia ka na. So every year, amo na siyang advice na sa public. Nga kung may mga flu-like symptoms ka, patest ka. Kaya kung every year ka mabalaan, ang chances of survival mo, taas. Hindi kaya magkundi na itong hindi ka ginawa mo na pagsiling mo cup o vice, hindi ko ka ginawa, buligi man ko, pakwata niya siya sa ambulance, sisiling ni Jomari Vargas niya kwaon takadadin, takadalon, ikuta na itong hospital. But kung earlier, nagpaswab ka, mas kinara ka sa balay mo, matagaan ka, bulong, kag pakasurvive ka. Mula na siya sunod sa simple. Kada mo na siyang tuntuot na sitwasyon. Okay. Aha. Kag amo ni siya dapat mangin lesson sa aton nga hindi kita o magsunod gi kita sa kunano man nga ginahimo nga advisory sang authorities. Agud hindi na maglala ang aton estado. Correct. Amo na siya nga rason ba lang natin nga ang market din sila ni Mayor kay kung andun sa ECQ essential si open na dapat. Di sira tayo ng merkado kaya dapat ang tanang nga vendors mapaswab. Okay. Kaya expose ka mo sa public. Ang inyo chances na magpositive taas. Di ba? So, mga siyang rason. Okay. Para sa safety na itong tanan. So, kung magpositive ka da, tanan mo da nga customer, basilatnan mo. Na, insakto na. So, bali ang matabo si ni Vice, buwas ka mo sa hapon after sang swab test. Hulaton, kundi hulaton pa man ang result na, pero buwas ma-assess ka mo kung sigiyon pa naton ni Orbala by 30 and 31, medyo halugan ta na. Alas 8:27, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amo na mga clarification nga gusto na to ni Paybalos Public. Vice, sorry ginautod kita. What I'm saying kay na, siling ko sa 29 gikita sa hapon ni Guro makahimo assessment ang city kag ang Interagency Task Force agud makahimo kamo recommendation. Yes, sir. Kag ina siya posible kon
makita naman lang ako mabalik taguro no medyo halugan tani naman by 30 and 31. Yes, sir. But magkapabili na gyapon ang aton curfew. 8 o'clock sa gabi, ang closure sa market on Domingo, magkapabilin ina gihapon. Okay. So, konta niya, evaluate ta basta ang instruction ni Mayor kung ma-reach ta ang aton target, mabalon siya dayon. Okay. Ang meeting dayon. Ang objective. Sir, away pa man recommendation gid. Nano ang hambal ni Secretary Simato, nanong comment niya on the initiatives kag ginahimo sa city subong? One thing instruction din nila ni President Duterte, ni Senator Bongo, ang tanan nga mabulig sa Negros, hindi nga bakulod mo. Ang aton nga positive cases sa Negros kag Bacolod all over sobra na 2,000 plus eh. Okay. Ang kita 1,000, ang province 1,000 pa. Okay. Ang tanan nga pwede mabulig sa Negros, himuon. Ang tanan nga kinamlanon, hatag. Okay. Upot niya sa Panay Island. Aha. Okay, ang konsang government at ang hindi sila gusto matabo, ang tabo sa Cebu, hindi matabo sa Panay at sa Negros. Okay. Nag-specialist Bacolod kay si Mayor ng sulakit sa kay President Duterte. Aha. Anyway, maisingit ko lang ni, update ko ay kay kundi may kapitan katungin muno kahapon nga daw tigin dalaman sa hospital bangkon nga daw naglain man ang pamatsyag. May mga additional kita nga mga barangay kapitan sir nga may mga result nga nagwa lately. Well, ang good news na halos tanan nga kapitan nga nagpa-swab negative. Oho. Kagamang ang kapitan na siyang additional. why na. No, kag daw nami pagid kahapon nakita namon sa posting ni former councilor Sisa Distrito nga kuan na no, nag-amat-amat na recover stable na ang sitwasyon ni Caprosini Distrito. Yes, amo nang good news and may mga kuan man kita dito, may mga assurances nga ang chances of survival taas. And that may mga pronouncement na ganing makasurvive siya. Amo Okay. nang good news kita. Sige. Sir, kabalo ko midodamo ka pa sang mga kaladtuan kag Ulo Brown karon nga adlaw. Ang imo na lang finally nga advisory liwat o panugyan sa pumuluyo sa Bacolod. Well, ang tanan nga efforts ng city government, the mayor namon will be put to waste, no? Useless ini. Mangin wala pulos kung hindi magkooperar ang pumuluyo. Ang aton barangay officials latnana bululigan panitanan. Kabay pa, no? Salamat kita sir. Salamat kid. Good morning, good morning. Aksyon Hotline. Vice Mayor Elcid Pamilyaran, now damo mga comment pag ulang gid nagasunulod ang iba no. Siling nga nagdamo ang tao sa tindahan o mall tungod sang inyo advisory ang tao nagpanik kuay sang insakto ang EO ginahimo niyong tao robot. Kundi nagumpra actually hindi man naton mabasol direkta lang ang city kay natabo siniya ang nagpalayag sini nga may hard lockdown man o kung lockdown di atong preskon blas ang province. Nga ako mismo naman kot kay Negros Occidental consultant Albi Benitez kung ano matabo kasi nga ganiya dapat bisan media ni dapat mga BPOs ni untat lang anay kay ma-defeat ang purpose. Galing kiti amo na bala kung ang national government why man gahatag sang insakto nga koordinasyon no amoning problema tang bisan sa pagpauli diri sang ilisay kag OFW daway gid sang koordinasyon sa lokal di hindi kita magsunod to kaya tawa na way pakita gali ito nakapangayo sang go signal kundi talang-talang ang mga pumuluyo dire. Hindi nyo pag-ibasol sa publiko ang panic buying kay tungang gabi na pagwa ang EO sa ngalang doon nga mayor ang EO nga daan daw matyagan mo end of the world kag daw wala klaro disorder ang ginhimo nyo. Sige
Galing kay nami tani bala ini mga nagakomento ang tuod lang mga ngalan kay kun mga pseudonym kung kay isa di mo kilala kung sino mga comment pero anyway with your respect sa mga nagapadala salamat gid. Ask ko Aksyon Art magulang ko ka open na dayon ang lockdown subong hindi pwede kagwa. Tigi na encourage kung hindi lang magwa ka kung may salakyan ka tido pwede pero mas mayog hindi na lang guro anay total nakamitter naman tanga nagpreparar kita. Aksyon daw lihog ko bigay Aksyon Eden i-check ta siya sa paglibot niya karon nga aga kon kumustahon ta kun amat-amat tagin man nga nagadamo isang kwan nagadamo ang mga kwan diho ang mga nagakadto sa binyo. Morning lang kay Attorney Mabel maharokon siya kag sa kay Councilor Akoy Shadra may nga aga sa inyo may lang pagmonitor. Elizabeth Malakagamala singa good morning sige Rakilina Lumawag, sila nga keep safe everyone and stay home. Sige may napadala sa mensahe kay Nadi siya bangod sa press con sa province nagligad, nagbutang kay mayor sa hot seat. Ay grabe. Aksyon Art, pwede ko angkas ang misis namon pakadto sa obrahan. Pwede na. Way isang dipasayang nga sa lakyan subong. Alangan ka na nila palakton. May biyahe, mga sweeper flight, sir. Tiway ito yaunta. Actually, amo na ang presko nagligad to. No? Kaya ang mga... Actually, main man gito yung nag-aobra sabat kaya nagpapreskon si Dr. Albi Benitez. Doktor si former Congressman Albi Benitez. Vinsky Dolara. Morning, sir. Ay, sadya ni. Ara si Aksyon Eden. Kumusta ang sabi? Kaya ang mga di pasayang sa lakyan kay ina, porti kalaka-laka mo. Kung di pagpakadto na sa kaladaan ni Mrs., nag-tricycle ko, damo ka pa para, masakay. Sir, niya pwede kasakay. Sila ko hindi pwede kayo mapaswab test ko. Kasi lang manabay, ay, gatras siya. Hindi mo siya gali magsakay. Kulbahan siya. Aksyon Eden, kumusta da? Aksyon Art, pwede ka di ka cha-cha-cha-cha sa tunga sang dalan. Sa tunga dalan? Cha-cha-cha-cha. Kaya laka lang man Aksyon Art ang mga nagabiyahe. Pero kita tagani isa lang nagabiyahe nga may rota Bata Libertad. Isa lang ang jeep nga nakita nga may biyahe bala Santa Fe, Fortune Town. Ang punta tayo di Aksyon Art sa palibot sa downtown area do wala pagid. Kay ti ang mga tao mas damo sa buong Aksyon Art yung mga nagalinakat. Pakadto ni sila guro sa ila mga trabahuan. Pero ti may ara sila isang face mask kag face shield Ti kabalo kita sa buong Aksyon Art subong nga adlaw nga may ara sang patigayon nun o kun kabahin bala sang mass testing. Ti ari kita malapit sa may base center kag amat-amat Aksyon Art do may ara gidman sang mga naga-inabot. Pag siling ka nga dumayara, gidman, kaya alas 8:30 masugod meaning jutay pa lang na sila? Jutay pa lang Aksyon Art, kay ang mga istorya, kaina, mayo kung tagdaganay na sang sap, kay alas 5 pa lang. Ay! Na, Kailangan mo ng balon ng tao, dali ka mo may tagdaganay, di sap guro doon, damo na sila galinya, no? Diba? Galang kayo ang balon. Ang balong mong tao kanto mo di kay mapaswab iban gani nagabatyag na self-medication lang way gani ka pa-swab. Correct. Among Aksyon Art, kabalo kita nga ang sugod umpisa gini 8:30. Di ang mga manug-swab mo lang na diya sa mapaswab. Di wala man subong ya hindi na pa una Aksyon Art mo. Okay. Ang iba diya mabantay pa na kagati dire nila mabalaan nga basi may mangkot punta ti pag gulo sa ilong mo do sakit man o kung anong sitwasyon man. Pero ti syempre Aksyon Art out on fear bala kay ti hindi niya normal. Bag-o niya sa tanan. Di syempre may pamangkot ginang tawa Aksyon Art ari sa kilid sang base center gino. Mapadala ta bala sa picture para makita mo. Damo usually makita ta de mga seniors kalabanan. Kagdi ang ato ni nga mga personnel naka syempre complete PPE gidi Aksyon Art. Maintain man di ang social distancing. Kagati hindi siling niya Aksyon Art nga nagatumpok gidi no ang mga tao. Pero may mga salakyan man nadugangan man kakainang naisipan ko lang may isa ka Fortune Town, may isa ka Santa Fe.
Nga mo na nakita ko naglabay, ambot kon sa iban nga ruta, may galabay man sa Bisinter da? Wala gid action art, pero may ari dire. Ayaw, Mga ni gani, mga multikabala sa barangay? Barangay. Di wala kita kabalo kung ang mga nagasakay ati subject for swab gid kay pagpanaog rekta dis dalom. Okay. Kag nagapamangkot ang lang di action art kay may mga kabataan. May mga minors, butang ta mga 2 or 3 years old abi. Ay nano man naman, ginbit-bit pa pati kabataan? May ginapatiti pa di gani action art mga kita pa malinglingan. Tati may mga instructions nga ginahatag di sa ila. Hindi ba yung makita action art siguro sa picture kahit may baral bala arilat sa gwa mo. Kasi matamat mga action art nga may mga inabot dire ng may face mask, may face shield. Pero mo lang nakibot kita kay may may bata galagaw-lagaw pag susunod gani ho. Pero ang mga bata ni ginbilin na lang ni siya balay kay kabalo kang nagkadto na may mga ang iban ay gid man tuod sang asymptomatic way sa ginabatyag pero gusto lang nga magpakwa. Ang iban niya may direct contact na posible sa mga nag-positive mo kaya mo malang na mga qualification nga pwede kada maka-swab test. Correct action art. Ati amo ni I don't know lang kay ang kakululbaan sa nawon mo action art may duwa ka kabataan nga ari gid ang ilang nga iloy sa first row gid makita naton may 1, 2, 3 may 3 ka row action art sa mapulungkuan kag kada row may ara sang 8, 10, 12 ka mga nagapungko. May mga pulungkuan, may mga cubicle. Anong sitwasyon naman may cubicle, open space lang siya, meaning may mga lolamisa lang, dra ka lang mapungko, dra ka lang iswab, amo na? Ang sa tubang nila action art, may mga swab booths, may may triage area. Tapos sa tubang, mga nakaplastar lang action art ng mga pulungkuan nga ginbutangan lang spaces para maintain ang social distancing. Amo lang na di. Okay. Pero pag sulod mo, panahon sa base center, may ara sang gamay lang nga lumulamisa nga may ara sa mga nagaka-accommodate. May mga papel sila gani actually action art, no? Formas ni, most probably, nga ginahatag dali pag abot. May mga naga-fill up. After fill up, may naga-pungko pa sila danay sa kilid, bala action art sa bench. Ginakuhaan pa na information, gali? Yes, correct. Actually, amo nang nakita ko nga makapadelay siyang proseso. Oo. Pagpungko pa lang di action art, pagtapos sabi nila fill up sang form, kay wala pa space sa mga plastic chairs nga rasto nga, ari sila nagapungko sa may bench. By bench, okay? Oo. Kag subong action ang art. Ang nakita mo na nagapungko, subong more or less, kalabot isa kagatos? Wala action art. Wala pa. Ati aga pa man mo? Yes. Pero amo ni action art, may ari man di mga from CHO, medical frontliners, dito wala kita gani, mga kapulisan man nga upod man di sila, kahit hindi ma-avoid action art, may mga seniors nga rin, nakita ta di sa sitwasyon. Okay. Kasi pag fill up sila sang forms, may ara man nga nagapalapit, pihak, kag nagapamangkot, nga kon na abi ang ibutang sa amo na di guro, kaya di nagakuhutay sila action art, kag nagapalapit, kaya nagapamangkot, kag ibigin na tudlo sa papel, kung siguro ang ibutang di abi sa amo na mga question dira. I see. Hindi mo ma-avoid. Nga kita ko din sa malitrato yung padala mo ganito. Why social distancing sa maplungkuan da? May action art makita tado isa ka dupa man Ay, isa ka dupa. Sa mga plastic chairs. Oo. Pero given hindi ang sa bench sa kilid, blado ka ginutok sila Correct. Amo na action art kay nagapalapit balang iban kay nagapamangkot. Ay, hour. Especially kay may karon ko may manatong ginapangayo may mag-positive may isa na karon nag-ilistoryanay sila kundi napasa-pasa na sa ila da. Amo na action art ang isa man dira sa problema. Then why gid police bas isisir kwan na yung monitor sa aton di ang station 1 commander bla sir basi mapadalaan mo to anay police daw kay hay mga tao to kaluluoy marang iban guro basi budayan mag-fill up na. Yes, amo gina isa action art kiti kalabanan di mga senior citizens man.
Ang katabo gali action art nakita na naton, di ba may tatlo ka rows ng tag-12. Okay. So, ang matabo, kung makompleto na, pasulod sa triage area, ang first row, ang ara sa ikaduha, naga-forward sa first naman. Kaya So meaning, mga actually, nag-umpisa na subong ang pag-swabbing nila. Yes, gaumpisa Okay. na gid sila action art. Kasi Okay. kabalo kita nga ang ari di subong sa base center, ang barangays 8, barangay 9, 10, 11, 12, 17, 18, kag 19. Okay. So, ang ila di nga schedule is 8:30 a.m. to 10:30 a.m. action art. Okay. Ato na may nagsulod action art, isa kalalaki, nga dala niya ang bata niya. Ay, Pasulod naging sa pagdala site nilang area. kabataan naman. Amo na action art ang hindi ta di Ay sorry pero hindi na daya para sa pagpakonsulta niyo. Dapat taningin bili na sa balay ay ang kabataan, Bosos Mariusip. Kaya mo to mag-asawa rin sila guro kay in-action art to. Kaya nagabit-bit subong sang isa ka bata. Ay, base kung ginadvisean man sila, nga talo ng bata nila, kung halimbawa may direct contact doon sila karunda, kung ano? Amo na, most probably action art. Kay pati ang bata actually na, ikwaan guro na base wa kita kay balo lang bla. Oh, yes, good action art. Kaya ti makita ta di, do kumaga isa sila bala ka Pamilya. family, nga member of 4. Okay. Na amo tong isa ka ina ang ginagatas ara sa nanay, kag isa ka ina nga nagahampang sa manghod yan lalaki naman subong ang nagahugos action art. Sige. Amo na di subong ang sitwasyon action art actually singan naman karon kadtuan ang iban nga mga swab centers bala kay ti I believe Ang subong adlaw actually sa Bay Center, Estefania, Banago 1 Elementary School kag sa gym, Granada Gym, Bata School, ara sa Lopez Basement, Villamonte Gym, Andres Bonifacio Elementary School kag GR Torres Elementary School amo na siya. Yes, correct action art. Amo na sa subong. Kaga may mga schedules sila no, para sa Bay Center 8:30 to 10:30 amo tong mga barangay kay ina. Pagka alas 12 naman karon, tugto alas 2, may lain naman ng mga barangay Okay. ang ari diri sa Base Center. So para Sige, balikan ta lang ka karon ako na ato ka na sa iban nga area to check kung ano na ang status dito Aksyon Eden. Yes, Action Art live diri sa isa ka swabbing booth sa siyudad sa Bacolod para sa mass testing nga ginapatigan ini sa Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Ang aton lang diri kabay pati ang naggadto da mapaswab dalang kabataan posible pati bata nila ni kuan man ni sang swab test no. Ang aton lang ma-regulate na bala nga hindi mag-inipingay, hindi sila maggala ka inistoryanay nga lapitanay kay ti pariyo lang ni karon naging tipo nato ng tao da kagin tugutan nga may close contact na naman kag may ara sang man palauli ni sila pagkatapos mo. Debla, kung nagadto ka na magpa-swab test, basi kung negative ka, pero pag puli mo sa balay mo, dra mo pa ma-acquire ang virus. Now, suliton ko lang sa Malay tuners, ti ang habal ni Vice Mayor Elcid kung party sa status niya, kung bala, after August 29 o buwas, nanong himuon sang city sa mga regulation kapin pagid sa ginapatigayon subong, nga pag dumili sa tao nga magwa, bala sigiyon ini ang assessment buwas pa ina sa hapon. Ang hindi lang galing tidamo nga hambal sini dati problema sini kay may do pariyo lang kundi lockdown pero ti may nagabiyahe. Amo na nga naguntat man biyahe ng mga driver kiti nakita nila nga kung magbiyahe sila, why man sila puluton nga pasayro. Aksyon Hotline 2006 going double awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga mag-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang kamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat.
Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:02. Hotline. Si Dennis Richard Tibor, Roma, gamonitor man, silingya San Enrique Kamia, kay Rijan Tan Villalon, sang barangay Purisima, Manaplamay nga. Kay Paul Robert Soriano, tiyo ko gwapo may aga dira.
kay Madam Cecilia Crisol Saison. Maninay may aga. Paring Basti Girhin, Ames Abuso. Madam, good morning. Kalulo, oy siningya bakulod nun, nagpanik ka baing kagapon tungod sang 4 days lockdown. Kulang gid sa information kag pagpa-intindi sang EO kay tama na ka ubol pagpagwa sang EO sa natabo kagapon. May pila naman ayhan biktima sa local transmission halin sa mga asymptomatic. Hopefully why lang sang naggalinya dito sa kadamuon abi sang mga nagtililipon sa mga merkado kahapon. Hotline. May biyahe, sir, pero hindi pagwaon ng tao. Ikaw, Bi, nilisar kung sino, tiga ulo. Siling ni Colin Santillan Zolueta. Pero tiyan mo ng question. Mabiyahe ka kung essential worker ka, pwede kagid kagwa. Pero kung ikaw karon isa ka tao nga ang imo ulubran sirado, ano bing rason mo gid nga magwa ka? No? Nga magkadto ang pamangkot sila din ka makadto kay explikaran ta ka kung nanogid abi ang tinutuyo nga magwa ka, no? Kantuan ko Sir Ariel Pico, ma-check ko abi kumusta subong ang palibot sa city, sila monitoring online sa hotline. Galalisay ang mga listeners nato, no? Sila mismo yung nag-debate sa Facebook page sa Aksyon Radio. Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, sir, good morning. Good morning, Aksyon Art. No? Good morning sa aton mga ka-aksyon sa kutob sa malabutan sa aton nga pag-broadcast sa Siningaga on behalf sang Amon City Director, Police Colonel Attorney Henry Viñas, mayong aga gid Aksyon Art. Salamat sa time no, nami mansubong kido kataway sang dalalon. Kumusta sir? Anong update from the field no gikan sa mga check-up points kagin set up naton sa palibot sa Bacolod, especially border area? Aksyon Art, good morning sa again. Regarding ini sa aton nga pag-umpisa sang aton nga 4 ka adlaw nga pag-lockdown diri sa Bacolod, may kaangtanan sa aton nga mass testing to include some portion pila lang ka mga banwa ka syudad sa Negros Occidental. Okay. May kapagwa abida sang mga fake news Action Art nga Negros Occidental gin lockdown. So klaruhon ko lang some part pila lang ini ka mga banwa ka syudad, pero ang Daholya Bacolod naka-lockdown kami. Despite nga wala sang approval ya sa aton nga national ITF na dayon bangod may ara kita i-conduct nga mass testing. Okay. Kagina Action Art alas 12 sang gabi ginpa-set up sang aton nga city director ang aton nga inner kag outer border control susubong naka-take post na ina even though nga wala kita sa mga HQP na nahatag ang aton nga syudad, still hindi kamo sa gihapon nga makalabay kung wala sila ya na include sa mga frontliners naton sa aton nga mga media, sa aton nga mga security guard to include sang mga undergo ya sang swab test. Okay. So amo lang na inyang pwede makalabay, the rest pasensya, di naton gusto nga puguhon kamo sa inyo balay, but sa subong nga panin po it's a call, no? Kinanglanon sa subong para ma-flatten, ma-control naton ang pagsaka sa COVID-19 Action Art. Sa mga border area, no, halimbawa mga bases nga nagabiyahe, ligwa man lang sila ginapasulod man lang nina, no, ginapapanaog mga pasahero, kung may nagabiyahe pagin man nga basubong? May nagabiyahe considering this is a modified version no sang ECQ kung ako patanawon. Okay. Ang kinalain lang siniya sa ECQ nato ang gipatigayon sa niligan yung mga binulan, kay may biyahe sang public transportation. So sa mga bus dira ginasang aton nga mga kapulisan no sang aton ni mandra nga mga volunteer kay may mga volunteer kita nag-upod man sa aton. Okay. Kaga-check man lang kami random nang man siya di man imo malahatan kay clog up ga traffic man dira. Kay ti madamo dira kisa sang mga frontliners naton nga nagalagas matang oras especially pag office hours. And random ga-check kita kag kung sino hindi diraya allowed, ginapapuli naton kung mamilit gid sila, ay lang ginaton niya sang kaso, we will give them citation ticket ya Action Art. Okay. So, bali, ang pag-check nyo, kung kapin pagid tidri sa aton, dapat magsakay ka, may mga facial. Do, amon abing mga citation nga lantaw naton nga pwede
sa offense no nga mahimo sa mga pasahero. Yes, amo ina ang gina-file naton action art, pero pwede kita dira kadugang sang violation of Executive Order number 55, pwede kita kadugang dira action art disobedience to person in authority kay ini sang nagligad pa niya nga si Manang nga gina-inform naton diriya sa Aksyon Radio. Kung magbato pagit, pwede kita da ubra sang resistance to include Republic Act 11332 and Republic Act 11469. Okay. So madamo kita sang sarang gid ma-file nga kaso ugaling iti ginahambal sang aton nga City Director ni Mayor Bing maximum tolerance. Kung magsunod man lang sila, magpuli sila, di na lang naton pagpailan nga sang kaso. Kaya gina-observe man sige hapon naton nga tawag balaya aksyon at nga humanitarian consideration. Okay. Now, ang mga nagabiyahe, subong at least nakalaka ang salakyan daw, hindi man damo. No? Actually, do 90% siguro nga daw ay nagbiyahe. Kapin pagin mga PUJ sa observation namon kay na. Yes, check daw ka diri action art kay aga pa man ko naglibot. Abi mo ang nakita ko diri action art kung baga nagjutay gid ang naguluwa nga nakita naton epektibo ang Executive Order number 55. It's because nga wala nang issue kita ya sang HQP. Kaya kung may HQP, I'm sure damo gin makagawa balo kaya yun naman ang Pinoy kahapos naman papotocopy sina ipa-xerox na nila padamuon. So damo makagawa. Okay. But because nga limitado lang ang mga frontliners to include sa aton mapa-conduct sang swab test, so amuna nga limitahan gid ang movement sang aton nga mga tawo. Nagdugang pa dira contribution ng pagsiraya sang atong tanan nga mga public market ya action art. Sir, ang mga venue sang swabbing ni Blangi na Patigayon subong, may pulis kita nga nagaman dira agud nga mag-maintain sang social distancing, mag-assist sa mga mapaswab? Yes, action art. May ara kita dira ya mga pulis luwas sa nagabantay sa mga inner and outer border control. May gindesignate dira ang ato nya nga city director sa ginpatigayon niya yang conference no kahapon kagabi right after with meeting with Mayor Bing ang aton mga swab testing areas providan gid 4 tubtob-anom ka mga pulis until sa time nga magatapos ang testing, then after sina magabalik man iniya sila dugang sa aton nga mga inner border control action art. Okay. Sir, isingit ko lang ay ato kagabi balang insidente sa Florenceville sa Panukoy. Ano gid ang sitwasyon kang nakuha nga information ninyo dira sa BSPO from the operating team? Yes. Action art bag-ula kami ka istoryahan isang head sang aton nga City Drug Enforcement Unit Police Captain Leo Espuca. According sa iya nga ang ini nga gin-operate nila since pag-start pa niya sang pandemic, ang ila pag-monitor sini nga grupo kay nagarenta ina sila dira sang boarding house. Okay. No? Dira apartment type ni siya. Kag sang nag-operate na sila ya kagabi, isa sinidiri ang natiruhan man nila kay ginunahan nila tiro ang aton mga operatiba. Sa tusing ang gin-declare ini yang patay na dira mismo no sa aton nga crime scene. Okay. As declared by our SOCO nga mga personnel, Dr. Idkilia. Kag sa subong kuha na ini sang funeral parlor sa Sudan sa Bacolod, ang the rest sini nga nagkaladakpan ara subong dira sa paginakop sang Station 8. Ongoing subong aton nga request for drug test, then ginalabi pa naton niya kung bala pwede iniya ma-undergo ya sang swab test for COVID-19 kay tinara kita da subong yang mass testing. Considering luwas sa drug test, mas manami ko na swab test ini kay base may arin diri siya mga positive. Another naman ini yang problema kung may magpositibo na naman just like sa tabo sa Station 3. Okay. Kag within this day kung may ngagaw no as tabwas i-inquest ini ang nagkaladakpan pero may nakapalagyo diri no nga wanted ya sa Cebu. Okay. The rest ini nga anom i-inquest ini for violation of Republic Act 9165 Section 5, Section 11, then Section 12 kay may nakuha kita dira nga mga drug paraphernalia. To include ang pagfile sang kaso sang illegal possession of firearm ang Republic Act 10591 Action Act. Okay.
Sige, anyway, mamonitor kami kung anong mga latest diri kag mga reports sa inyo team nga ara sa field. Ang finally gurong imo na lang panugyan Sir Pico sa publiko. Aksyon Art, again, madamo nga salamat nga nakahatag ito diri update, balita no sa Aksyon Radio. So sa nagapamati, sa kutob sa malabutan sa aton nga pag-broadcast, sa mga sulod diri sa Bacolod nga nag-monitor subong niya sa Aksyon Radio, we are on 4 days lockdown. Even though may mga public transportation, pero hindi kamuya kalabay kung hindi kamuya na-include sa mga frontliners to include sa aton nga mga security guards and medical practitioners and media. Wala kami gina-honor subong nga SQP or home quarantine pass kay wala naka-issue ang aton nga LGU. So kung hindi ka mo included, again, suliton ko sa mga exemption, hindi na kita magpamilit nga magsulod riya sa sudad sa Bacolod unless luwas sa mga emergency cases just like mga medical attention. Aton nga kooperahan, aton respetuhon ang executive order ni Mayor Bing. Kag kung may ara kami dira again mga kakulangan, ang punta kay tanan kita bag-oya sa siniyang away. This is a war against virus. No? Again, ayo namon ang inyong paghangop kag labi sa tanan ang pagkooperar. Pantang ini kaadlaw Aksyon Art, hoping tanan magakooperar sa aton pagpatigayunon nga lockdown. With this, Aksyon Art, mabuhay po kayo. God bless us. Sige, salamat Kid. Good morning, good morning. Aksyon Hotline. Lockdown naman yung terms ng police, pero I think mas nami ang suggestion ganin Sir Idel Juntan, mas nami gurong gamiton dari restriction, no? Parang kay tiya way magituod lockdown sumumo pero tingin na dumilian ang pagwa. May biyahe galing no mo nang ang peculiarity balas ang sining regulasyon ginapatuman subong diri sa Bacolod. Ako na gani kabay pa nga hindi ni siya mag-serving amo ning lalisan kag awayan tapay kay bangod subong nakita ko nga makabulig agong na makaaway sa COVID. Ang pag-unite naton tanan hindi ta makita ang kontrata mo. Kakalipay ni COVID kung nagailinaway kita aton. Kag ini dapat kuanan man sa aton gobyerno, no? Ma-reflect man sila kiti ang mga opisyalis naton di mo ning baso ling iba ni nga gapyos ang tiyan ni gapyot nga way pa iba ni pamahaw ti kon ang remedyo general ni way giniya income. Ikaw nagasalig sa income mo sa imo sining pag-remedyo general at itapos kagidi kapon ya nagpanik paing iban. Ikaw hindi ka man niya ka panik ka lang way ka man niya bakal. Kaya insakto mo lang gani sa imo ikaon sa panyapon. Damo gini ang apektado subong. Pero at the end of the day, kinahanglan ta diri ang kooperasyon sa isa kag isa, pagsunod sa health protocol, agud nga hindi kita maapektuhan. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
Radyo. Pagkulunyon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. May nga gawon ako nga balita ang iban hindi ko malabutan maminsahe karon na lang sa udto no sa aton sining mga taga-paramati nga naga-monitor karon nga aga no. Salamat gid sa inyo thank you gid sa pagpadala sang mga mensahe. Kung lang na-remind sa inyo ti Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and tinga
Aksyon Hotline. Sige. 100% ini pure and organic, no? Nga sa isang produkto. Tandaan ta gid para magbako ng immune system ta kag resistensya sa lawas. Na lang nato ni why not a time diri sa aton nga pagpangalagad Aksyon Art Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon